Ginalantaw sang chairman sang Committee on Transportation sa City Council nga ang kakulangan sa disiplina sa mga drivers ang isa sa nagapanguna nga rason sang pagpugok sang dalagan sang trapiko sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Attorney Cedfrey Cabaluna, iya ginpahayag nga dapat bag-ohon sang mga drivers sang mga sala nga pamatasan sa dalan kag magsunod sa mga layi sa trapiko. Dugang pasini ilaman ginatun-an ang posibilidad sang pagpatuman sang park and ride scheme sa pila ka eskwelahan kung sa diin magasakay ang mga estudyante sa public transport halin sa designated parking areas sang private vehicles. Base sa pagtuon sang komitiba, dako ang kontribusyon sang private vehicles sa pagpugok sa dalan kag kun matigayon ang plano sarang ini makabuhin sang trapiko. Ginpahayag ni Cabaluna nga kun matigayon ang amo nga plano, makabuhin ini sang dako nga volume sang salakyan sa dalan. Dugang diri, luyag man sang konsehal nga pasangkaron pa ang transport cooperatives agod nga kun madayon gid man ini yara ang ila mga modernized jeepneys nga magaakomodar sang mga pasahero. Amuning sitwasyon sa dala nato kadamo gid sang private vehicles nga hindi naman masarangan sa carrying capacity sa aton mga dalanon. So it's either some may have to sacrifice but we need to strengthen our public transport para maganyat man sila. No, so and ultimately may impact pa na pag-parking naton, tanan-tanan, including vehicular collisions and many others. Pero mo ginapalaligban naton sa karon no, ang paano naton ma-reduce ang mga salakyan sa dalan. To be honest, they want traffic congestion to be reduced. Hindi pwede ang mga naandan naton tanan. Nga naandan naton nga ma-U-turn lang kita bisan diin. Naton nga from one lane, ma-left turn lang kita dali-dali. These are amuning nag-choke sa aton mga dalan or mga jeepneys man gani nagapaygad nga wala sa lugar, do kadamo lang loading and loading points, wala gid sang designated, wala or kung may designated man wala ginasunod. Both infrastructure, planning and education, no? That's something that we need to do together. And ako man mabulig sa media dra.